Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pizza 26 na bulan sang Hunyo tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ari ho, kahapon nakayuhom ako kada kumpurmi man ko sa ginpalayag sang Philippine Commission on Population. Ano ang pagtuon nila bangod sining COVID-19? Bangod sa mga kwarentina, bangod stay at home, kag iban pa. Siling sang Philippine Commission on Population, mga 2 ka milyon ka mga lapsag ang mahimo matawo sini nga tuig. Nga 2 ka milyon nga mga lapsag ang matawo sini nga tuig. Bangod suno sa POPCOM Executive Director Juan Antonio Perez, kinapaabot nila mga 214,000 ang matawo sa pungsod Pilipinas bangod sang pandemic. Ini ang pila ka paglantaw sang University of the Philippines Population Institute kag United Nations Population Fund. Nga ang minilyon kagdagko kag madamo nga mga lapsag ang matawo. Bangod may mga lockdown, stay at home, hindi makagwa ang mga pumuluyo. Aton na ni kay kita malang gasugilanon, tag 2 ka bulan nga hindi ka mo kagwa sa balay, abe, wala ka mo obrahon. Ti anong obrahon nyo? Manggarden, mamunyag. Pagkagabi, ti mano ka mo, tinatural manyapon, pagkatapos manyapon, depende na. Pero, kumpurmi ako, sining palayag sang Philippine Commission on Population, nga madamo-damo ang matawo, nga lapsag, sining karon nagakatabo, nga pandemic. Bangod sang lockdown, ang POPCOM nagsiling, nga madamo-damo mga sobra gali milyon sa mga babaye, ang hindi makabakal sa mga supply sang family planning balani. Kaya hindi siya makagwa mo, hindi siya makakadto sa mga health center, kulang man staff ang mga health center. Ti posible nga ang aton sini POPCOM nagpangabay sa local government unit nga mabalay-balay kamo, i-deliver ninyo ang mga supply sang family planning. 3 ka bulan nga supply sang birth control pills para nga mapahagan-hagan ang pagkalatao sang lapsag sining karon pandemic. Nabulig man ang pandemic, damo nagkalamatay, damo na matawo. Kundi linibo-libong nagkalamatay sa ibang nga pungsod, libo-libo man ang magkalabunag bangod sining pandemic. May nami man kabalugid ang kalibutan bulo balanse. May patay dire, damo lapsa nga babunag, bangod kay nagatiner sa puluyan ang mag-asawa. Kag sa pagtuon man sang POPCOM sa mga hubinis bala, taas man ang pagbusong. Amo ini ang pagtuon. Pati ka muna, ako pati ko niya. Tiabi sa mga mayo lugar ng mga barangay, mga bukid-bukid, hindi ka man tanay mo kagwa, timano ka. Amo ilang ang pagtuon, madamong nagkalamatay, madamo man ang mabunag ng mga lapsag sining panahon sang lockdown kag panahon sining COVID-19. Pati mga muna, kung wala ka obra ng obrahon mo,
Nasulod sa puluyan, tag 2 ka bulan, sobrang di kakagwa. Ay, kalay. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:42 na para sa imo sining pag-ehersisyo, dapat makapulo pabalhas ka, tagsa ka kaagahon. Pero kung hindi ka makapabalhas, hindi lang magkalipat. Gamit kagid sang DTX 500. Inom ka ni adlaw-adlaw, DTX 500. Kay nagatinlo ini sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagapanubo sang blood sugar ninyo, bangod sa mga organic compound niya, nga bisin, charantin kag polypeptide. Gani kun mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, panahon na nga mag-DTX 500 na kamo. Gamitan ninyo ini, pagpatinlo pa sang atay kag dugo. Kung ang organ mabakod, mabato kita sa anuman nga pamalatian nga nagalikop subong sa aton pungsod. Himo nga batasan, mag-DTX 500 adlaw-adlaw. Ang DTX 500
mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 43 na. Nasalbar si Ronel Mas atong maestrobla na luwas siya. Mangod kay ang anti-terrorism bill wala pa nanginlay. Wala pa ini mapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya kung napirmahan ini, tiyan mo nang ginasiling bla nga, pwede ka madakop bisan wala sang mandamiento de arresto. Amo ini, ang ginbasihan sang Olongapo Court sa kaso kriminal nga ginpasaka, ato blang manunudlo nga si Ronel Mas abot, ano nag-ulod sa uloy aya nga na binutang aya sa social media nga mahatag sa 50 milyones nga padya kung sino ang makapatay kay Presidente Rodrigo Duterte. Timay lang, nahingagaw, gindismiss sang korte ang iya kaso sang Hunyo 24 sa Olongapo RTC. Ano ang palayag sang korte? Kung nga gindismiss ang kaso, gindismiss ang kaso bangod suno sa korte, illegal ang pagdakop kay Ronel Mas kay ginaresto nga wala sang mandamiento de arresto kagin bilanggo sa Manila sa bulan sang Mayo. Ti bangod wala pa sang layi nga pwede lang dakpon, pwede bilanggoon bisan wala sang mandamiento de arresto, amoy nang rason ko nga siling sang korte sa mando ni Judge Richard Paradisa. Nyalbuhin nyo na. Mando sang korte, inaresto yung tao, wala ka mo search warrant gadala. Tigin aresto, preso dayon. Sila sang korte, dismiss ang kaso. Kaya hindi pwede. Arestahon ang tao, nga wala sang mandamiento de aresto. Bisan pa, sa dalom sang anti-terrorism bill, pwede arestahon ang isa ka tao, pero dapat maglisensya kamuanay sa korte. Wala ka lisensya sa korte, wala mandamiento de aresto, libre si Mas sa kaso. Bangod sang pila ka mga, bimapati ka, manunudlo ka lang, bayad kayo mo 50 milyones, sino makapatay sa presidente. Daw hindi man amo, naglibugan ng ulo ko nga, manunudlo kayo mo yan, nagagagasang butang-butang siniya 50 milyones. Wala ni klambot, black libo, sweldo mo, bayad ka pa mo. Libuinas ka lang, kay siling sa korte, libriya siya, kay gindakop illegal. Wala sang mandamiento de arresto. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 46. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa.
Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayos ang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na, o loan na kamo. Ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation nagabato na subong sang loan application kag loan renewal. Lakip na ang pagpanawagan nga kung may plano ka mag-loan, diri ikaw sa may pinakanubo sa ka mahapos bayaran sa Federal Lending Corporation. Para sa pag-loan nimo sa chattel, ATM loan, business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car kag truck financing, GSIS SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, allotment loan, housing loan for construction kag renovation. Pamasyar kamo sa Federal Lending Corporation, second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Kontak kamo 0922-294-6862 or 0905-438-9450. Pwede ka mo ka-email federlip17@yahoo.com. Facebook, Federlip Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa corner Yungki, Dalan, Goria, La Carlota City. Kontak lang 0908-447-1495. May ara man sa Dalan Mabini, Sonpordas 8, Talisay City. Kontak lang 0947-605-5543. So kung mag-loan ka, pinakanubo sa ka Federal Lending Corporation ang kantuan. Second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51 na. Daw maayo ini, congrats gid sa aton mga kapulisan sa Bacolod kag subong sa probinsya sang Negros Occidental sining pagpanakop na sa mga grupo sang organized crime group Ipugon nga grupo. Baw mag-ulutod kag magpalakaisa, magparintihanay gali ini sila, no? Di positibo gagintudlo sang testigo si Francisco Ipugon nga natabuan sang sudlo nila ang balay sang Bilyan National kagin patay. Di mayugid ang resulta. Ang silingon, ginapasalamatan nato ng aton kapulisan, bisan paano, amat-amat nga kasikop na ining mga responsable sa pagpanakasaka, pagpangawat sa mga subdivision, hindi lang sa Bacolod, kundi sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Mapahagan-hagan ng kakulba sa aton mga kauturan, kaysa mga subdivision ng iban daw hindi makatulog maayo. Mangutin nga tabo sa Bilyan National, ginsulod kag ginpatay. Kag pila pagid ka mga nabiktima sining grupo sang Ipugon gani. Ti kinanglan nga uruton sila pangdako para nga hindi na makaoperar nga mahagan-hagan man ang kakulba sang aton sini mga kauturan. Kag hindi gid maayo sa aton negosyo, hamak mo nga manegosyo kay mo, ang kinabudlayan mo, ila lang niya panilagan. Pagkatapos kung may pundo kasulod sa puluyan mo, sudlon ka lang niya, kapitalan ka lang kulba kag armas. Wala sila ka pangabudlay. Amo na yung mga tao nga tamaran,
kadlagko sa mga lawas, hindi mga budlay. Mapahapos lang ang kinabudlayan sa iba niya, among ila ginapanilagan. Amak mo nga, kawatan ka lang imo ya. Ang kinabudlayan no pila ka tuig ya, isa lang kapag sulod, uruton nila dala. Ti makakululba ini, hindi maayo sa aton sini nga palibot, kag hindi maayo sa isa ka syudad, isa ka banwa, kag isa ka probinsya, nga may naga-exister nga mga grupo, katulad sining Ipogon Group nga ni, armado pa, sophisticado pa nga mga armas, Armalite 45, 40 nga mga armas. Ti, nasikop sila amat-amat. Congratulations gid sa aton kapulisan. At least, mahagan-hagan ang kakulba sa aton mga kauturan nga base sila ang masunod nga biktima sining grupo sang Ipogon nga ni. Wala na gid sila guro makita nga trabaho, nya kapitalan tala ni armas kag kulba. Kon makasulod kag makakawat lagko ti kundi happy, galing naurot ang ila swerte. Nagkaladakpan sila. Kag ginatanan, ginapasalamatan naton sa puwersa sang katapo sang kapulisan dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sige, thank you gid sa mayong performance. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanghayo sang pasaylo nga nadula kami sa kahanginan bangod sang power interruption. Madamogin nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, lasay 59 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita, Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Standard Time in punto las 7. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world